Amos ang nagakahalanabo, labi nagit karon nga panyon ko. Kung hindi makita sa telebisyon, mabatian gyapon sa radyo. Lugusay patyan may kagkit na panay, amo na karon nang nagauso. Apang hindi man naton mabaso ang aton gobyerno. Druga, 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 marijuana, kukin, kasyabo, lumapnag sa Iloilo. Nanginda ko kit nga problema sa may syudad, banwa, kag baryo. Ang pagdugi sang mga sindikato, dapat hid naton pasalamatan mga alagad sang kasuguan. Isang delikado ang kahimtangan, wala gabiya sa katungdanan. Anhon lang abis ang aton gobyerno, kaysa lawayon gid ang Pilipino. Hindi gid madula ang mga bisyo, kag pagalit sa pariho. Druga, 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 marijuana, kukin, kag syabo, ikaw ang halip sa mga tao. Puser, yoser, snatser, dulugin na ninyo ang buhat na hindi maayo. Dapat naton pasalamatan mga alagad sang kasuguan. Isang delikado ang kahimtangan, wala gabiya sa katungdanan. Anhon lang abis ang aton gobyerno, kaysa lawayon gid ang Pilipino. Hindi gid madula ang mga bisyo, kag pagalit sa pariho. Druga, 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 marijuana, kukin, kag syabo, ikaw ang halip sa mga tao. Puser, yoser, snatser, dulugin na ninyo ang buhat na hindi maayo. Puser, yoser, snatser, dulugin na ninyo ang buhat na hindi maayo.